Karon, sa kasupon sa aton suminanon, Blackmail Dirisa Central Precinct. Manure-free ang mga duta namon dire. Hindi nang ginkari namon, Mr. Nico Flores. Oh, Sa din ka sa nakaligad nga gabi. kagabi? Sa balay, nagaishanon. Matuod? Gingamit ang credit card mo sa pag-check-in sa isa ka hotel kagabi. Oh, ano? Sa hotel? Ay, hindi ako to. Madali gid lang ha. Kuhaon ko lang akong kahita. Oh, oh. Ari, wala diring akong credit card? Nadula ato? Gin-check namon ang bangko. Wala mo ma-report sa ila. Bago ko lang ini matulupang dan, sir. Sang sano mo ato katapusan nga gingamit? Wala na ako makadumdum eh. Medyo nagagamos mo akong pensar sumugod sang ginbayaan ako sa asawa ko eh. Kuno mo. Hindi siya makapamatuod nga ato ka sa inyo balay kagabi. Amo bala? Naghampang ako sa ML, sir. Pwede nyo ma-check ang game log ko. Wala makadumdum ang clerk sang hotel kung sino ang nagperma sa register. Pero sang ginpakita ko sa iya ang litrato ni Nico Flores, positibo niya to nga ginkilala. Bangod ba na kay mapo siya makilala? Bangod matambok siya kag maitom? Posible. Gin-usisa akong game log ni Nico. Naghampang matuod siya sang online game tubtob magagahon. Ang natungkol sa elevator video. Blurred. Hindi maayo ang angle. Placebo security. Pagpakuno-kuno lang o kung peke nga seguridad ang ginbuhat sang hotel. Hindi naton makilala ang kaupod sang biktima sa sulod sang elevator. Okay. Any progress sa identity sa aton biktima? Walang iya prints sa aton system. Kaga wala man siya mag-match sa missing persons. Isa lang kabutang ang ako na talupangdan. Baratohon ang iya mga biste apang malahalo ng isa ka paris nga arito sa iya dulungan. Nagabili ato sa hindi magnubo sa 100,000 ka pesos. Tukiba ninyo kung nga wala to ginkuha sang killer. Ginkuhaan niya ako sa litrato nga nagakatulog. Kaupod sa babae nga nakagapos kag patay na. Wala na ako sa mahimo. Taguon kong litrato. Kag takpan kong paper bag na ini sa newspaper. Kag ibilin diri sa ibabaw sa lamesa. Siya nang bahala nga magkuha sila diri. Ang biktima nga ini ang ginpatay paagi sa pagkuga. Ang toxic screen nagapakita nga may alkohol ang iyang lawas. Pero wala sang droga. May traces man sang semen sa iyang baba. Ang natungod sa iya mga lagob. Ang lagob sa iyabot ko na naglawig na sang pila ka oras antes siya ginpatay. Ang lagob naman sa iyabati is ang masobra na isa ka semana. Mahimo nga nakasulod siya sa isa ka abusive relationship. Kag wala na makapugong ang lalaki. Isa man siya kailoy. Ginusisa ko ang uterus. Nagapakita ini nga nakabunag sa 18 months nang nakaligad. Kung may nagabantay si iya anak, hindi mahimo nga hindi siya magpahibalo sa kapulisan nga nadula ang iloy sang bata. Matuod ina. Nag-report ako sa police station nga nadula si Isabel. Nakita bala ninyo siya? Sang saan mo siya katapusan nga nakita? Sang Lunes ang gabi. Ako ang ginapabantay niya sa iya anak Nagpanugid bala sa imo si Isabel kung sa diin makadto kag sino ang iya pagigkitaan? Wala siya sa may ginsugid. Nagsiling lang siya nga luyag niya magpatauhay. Ikaw nagabantay sa bata. Aram ang balang iya ba na? Kwan sir, wala na sila makasal. Nagalibin lang na sila. Wala sang gana magpakasal si Elias Sa diin si Elias ang Lunes ang gabi. Sa isa ka restaurant, sir. Kusinero na siya. Kag tungang gabi na siya nagapauli.
Nga ikaw nag-report, hindi siya? Aanay ka bala, sir? May natabo bala kay Isabel? Ginasakit ka man bala niya? Katulad sa pagsakit niya kay Isabel? May lagob ka man sa kuya? Nagsiling si Isabel nga hindi gid ko manugid, sir. Bangod kon buhaton ko ina. Pati ako, makatilaw man sa iya. Okay. Nagpauli si Elias. Nahibalaan niya nga wala na si Isabel. Ano ang natabo? Nag-wild siya. Gintampa gani niya ako pagkatapos. Ginabrihan niya ang computer ni Isabel. Ginapas niya si Isabel? Wala ako makahibalo, sir. Pero nagdali-dali siya lakat kaga naghambal nga ako ng bahala sa bata. Ginapangita sa bata bala ang iya iloy, sir. Sir, sugiri na lang ninyo ako. Sa diin si Isabel? Nga, ginatulok ninyo ako sang subong sina, sir. May malain ba lang natabo kay Isabel? May ara bala? Elias Bargasa, mga pulis kami. May ipamangkot kami sa imo na tungod kay Isabel Acosta. Sa din siya. Dali ka sagwa. Sugiran ka namon. Hindi ko na kinahanglan nga babatian pa ina. Magpalayo ka mo. Magkalma ka. Ibutang ang kutsilyo nga ginawyatan mo. Ginbayaan niya ako. Wala ako sa may ginbuhat. Ibutang siling ko ang kutsilyo. Ako nini kusina. Pag gusto ako kung ano himuon ko. Ibutang sa lamisa ang kutsilyo ang ginawyatan mo! Arestado ka! Nga gindala ninyo ako diri. Siya ang nagbiya sa akon. Sa amon anak. Kaginatunto kaniya, amo bala Elias? Wala ka na sang labot tira. Tapos na ako sa iya. Oo. Nakahibalo kami sina. Ara. Tanawang litrato ngayon na. Hindi. Magkaluway nga, Isabel. Palangga mo siya? Nga wala mo gin-report nga nadula siya. Ano pa ang pulos? Ang pinsan ko kung nag-upod na sa iban nga lalaki. Sa din ka sang Lunes ang gabi. Ang sa pinsan ninyo nga akong nagbuhat sini? Hindi. Kundi ang iya nobyo. Sino ang nobyo? Ambot! Wala ko makaibalo. Permi lang siya nagkatubang sa computer. Kinatago niya sa akon. Nagapangita ka lang sang alibay, Elias. Matodo ang inasugid ko. Ato ako sa restaurant sang gabi nga to. Nagbaka-baka ako trabaho. Anong oras ka nagpauli? Wala na ako makadumdum. Basta pagpauli ko, nagtinder na ako sa balay. Kung nagaduda ka mo, isasaan ninyo ang tape. Matuod ang ginpanugid ni Elias. May spy camera siya sa kusina. Nagpauli matuod siya sa ilabalay. Kagula na makahalin dito. Naginom siya bilog nga gabi. Ginasakit matuod niya si Isabel. Apang wala niya ginpatay. Kung hindi siya, sino sa kabuhi ni Isabel? Wala na siya sang pamilya. Kagang yaya sang iya anak ang ginkabig na lang niya ng iya pamilya. Ang pamangko. Sa ano siya nakalabot sa amo nga hotel? Tulukan ninyong natukiban ko sa email trash. Naghalin ini kay Orlando Mendez at highsunschool.edu. Sang Lunes lang sang gabi niya ininabaton nga mensahe. I need to see you tonight, 9 p.m. Hyson School? Malahalon nga private school ina. Mukatilingala. Ang isa ka ordinaryo nga babae, maka-hook up sa mga personalidad katulad sina? Orlando Mendez. Hibaluan ninyo kung siya ang nagbakal sang emerald earrings nga to. Ang babae nga ini sa litrato? Baka isa ko lang siya makaupod sa personal. May custody battle kami kay Keanu. Ang 5 katuig kong anak.
Hindi ako luyag nga mahibalan ini sang akong asawa. Kuna mo, magsugid ka sa matuod. Nag-inom kami sa isa ka bar. Nagpa-hotel. Pagkatapos, nagpangayo siya sang kwarta para sa nagmasakit niya nga pamilya. Nagsiling ako nga hindi ko siya mabuligan. Wala ko na siya makita pagkatapos sadto. Sangsan o natabo ina? Mas sobra na isa ka bulan ang nakaligad. Pero nagapadala ka gihapon sang email sa iya. Ano? Ari, ang mga email nga ini sa iya ang naghalin kay Orlando Mendez at highsonschool.edu. Ikaw ini hindi bala? Oo, pero hindi akong nagsulat sini. Wala ako nagagamit sang lowercase. Limangi gaminsahe sinila nga si Mana. Ato ako sa camping site sa Murcia kaupod si Kiano kag ang pamilya sang duha ko ka mga abyan. Wala sang internet signal didto. May nakahibalo pa bala nga iban sa password mo? Mahinalungon ako sa akong password. Hindi ayhan ginpakot-pakot lang nila. Base. Anong alang sang website kung sa diin nakilala mo si Isabel? Kasadoapangginapungao.com.